nagapati si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla nga magabalik sa Pilipinas sanday Senator Loren Legarda kag bata sini nga si Batangas Representative Leandro Leviste. Ini matapos ang pagkadto sang Mag-Iloy sa luwas sang pungsod kung saniin separado ang mga ini nga nagbiyahe pakadto sa Europa. Naibaluan nga ginaimbestigaran sang Ombudsman sanday Legarda kag Leviste bangod sa mga reklamo nga plunder kag graft. May kaangtanan ini sa kapaslawan sang Renewable Energy Company ni Leviste sa paghatag sang solar power service sang ila prangkisa nga ginaprobahan sang Kongreso. Yung ba tatakasan talaga nila? I don't think tatakas sila. Babalik yan. Okay, sir. Babalik yan. Naniniwala ka na babalik. Baka gusto nilang umuwi na nakaprosas pag hindi sila bumalik, di ba? Oo. Si Ombudsman Jesus Crispin Remulla samtang ginkumpirma naman ni Senator Loren Legarda paagi sa iya written statement nga nag-file siya sang medical leave rason nga nagkadto ini sa luwas sang pungsod. Suno kay Legarda, halin Agosto 3 tubtob 5 ang iya nga leave kag nagsunod man ini sa patakaran sang Senado. Santo ini sa nauna nga pahayag ni Senator Erwin Tulfo nga nakapangayo sang permiso si Legarda antes ini nagalin sa Pilipinas. Ano man ini nga rason kun nga wala nakatambong ang senadora sa nagapadayon nga impeachment trial batok kay Vice President Sara Duterte. Naghingyo man ang senadora sa publiko nga hindi maghimo sang mga konklusyon kangot sa iya pagbiya sa pungsod kaupod ang iya anak nga si Leandro Leviste. Sa matandaan nga antes pa nagsugod ang investigasyon sang Ombudsman, nagpasaka na ang Department of Energy sang reklamo sa Department of Justice batok kay Leviste kag sa 5 pa ka opisyal sang solar para sa Bayan Corporation. Inibangod sa paglapas ni Leviste sa Public Service Act. Base sa reklamo, napaslawan ang kumpanya sa pagtukod kag paghatag sang kuryente sa mga consumers kag end users sa mga malayo lugar o kung sa malayo nga lugar nga nalakip kuntani sa ila paghahatagan sang serbisyo.